Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawain sa Western Visayas, no? Sa karon nga Domingo, hindi si Vice Gov Ferrer ang magkaupon ninyo. Ang magkaupon sumungya ang masunod nga Vice Governor. Kung wala si Vice Governor Ferrer, no? Sako gid, no? Pertigid ka sako subong sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Bangod sining nagluntad bala nga paglaslas ang Bagyo Odette dito sa Southern Negros. Pilan ni kasimana mo perti ang sako ni Vice Governor Ferrer sa pag tanaw sitwasyon, pag kung anong mahatag ang bulig sa aton nga mga kauturan dira sa Southern Negros, no? By the way, sige basi next week ara naman si Vice Governor Ferrer with board member Andrew Montilibano, no? Tanaw naton. Anyway, mga kaksyon, sa sila ini aton balaya nga operation tulong bala sa Aksyon Radio. Sa nasiling ko na may ara kita nga ginlansar nga operation tulong nga magatipon-tipon kita sang mga ma-donate ninyo dira nga anong aton nga ginabaton ang tubig, bugas, dilatas, noodles, bisan face mask pwede, alcohol pwede. Tipon-tipunon tayo na kay idalon kami na ito madala sa Southern Negros, no? May na-identify na kami nga lugar kay mas ginatanaw namon ang mga lugar bala nga daw ay galambot mayo ang bulig sa aton nga mga kautura sa aton nga mga opisyal nga nagapadala sa bulig. So isa pa gid nga pwede niyo ma-donate cash. Pwede naton ina mapadala kita sa cash donations. In fact, may nagamatamat na diri padala ibang gindulong diri personal. Sa mga GCash dira, pwede kamo makapadala sa aton nga GCash, no? Di na to si Sir Rayman kay pa-flash ko tani bla ang GCash naton nga number nga pwede kamo da kapadala, no? Or pwede man remittance center. Kami na lang makuha sina, ma-encash sa mga remittance center, no? Sir Ray, kung ma-flash mo tani sa GCash tabla, para nga ang ma-donate sa may ara nga cash donations, pwede ninyo ma-GCash lang, no? Kag sa aton nga mga ka-aksyon dira, ari pagid gali isa pagid kay may naistorya ako kay ina. Kung naara kamo da nga mga suludlan sa tubig bala, sir, liog ta ma-flash gani sir sang kuan. I-post ang aton nga kuan, pa-flash ang aton dira nga GCash number nga pwede nila mapadalaan sa cash donations. Or kung ano man nga pamagi, tawag nyo lang di sa mo na, pabalo na sa aton, di kung ano kung madulong ninyo, di okay man. No? Kaya ina nga mga cash, aton na siya nga tipunon, ipamakal naton dugang nga mga let's say bugas, tubig, kung ano mabakal naton da, dilatas, kung ano may guana. Sa aton bala nga pagtipon-tipon sang pundo, no? Para nga makabuli kita sa aton mga kauturan dito sa Southern Negros. Pertigid ka piot subong sa pangabuhi dito.
Dito ya daw hindi mo na daw hindi lang mabatyagan ang Pasko nga ginatawag. Daw hindi na sila makabatsyag sang New Year nga ginatawag pag sa ulog sang bagong tuig. Kaya man madamo gyapon nga lugar dito sa Southern Negros nga sigurado ako mangin madulom gyapon ang ila nga bagong tuig, no? So sa aton nga masarangan lang ano nga madamot-damot aton la makatipon-tipon kita kag mapadala naton dito sa Southern Negros. Actually, ang among schedule dito December 29, may na-identify na kami nga lugar nga dulungan sang bulig kay ang ginpili namon nga lugar nga kadtuan inang daw jutay lang bala ang ayuda, jutay lang ang bulig nga nagalambot sa ila. Okay, na malayo-layo sila, no? So sa may mga cash donations, pwede kita GCash 0947 637-6786. Ang GCash names na Lord John Diaz, no? Liwat ang yung 0947-637-6786. So, pwede ka mo dira nga ipagi sa GCash. Pwede man sa remittance center. Pabalaan nyo lang kami. Kung sino man kilala nyo din nga ibutang nyo sa iyang ngalan. Pwede man nga idulong ninyo dire, no? Sa siling natin, ibakal man natin ini sang mga kinanglanon dito sa Southern Negros. Now, so, ministorya sa liwat, ministorya ako kayo na, nga, ang isa nga ginapangayo natin sa inyo, no? Sa mga wala gidya bisang i-donate, nga, siyempre, pigado man sumong, insindihan taman. Base may ara kamo dabla mga suludlan tubig na mga 10 liters, 6 liters, 5 liters, hasta 4 liters, pwede pa na. Pwede nyo, kundi, way naman usually ginagamit, iban ginahaboy na lang gani na. Kung pwede, mga tipon-tipon nyo na, kag mahatag nyo diri sa aton, kay kami na lang bahala sa refill, no? Kami na lang bahala sa refill, kay may istorya ako kay ina, nga may refilling station siya, kuan niya lang, libre niya lang ang refill, niya kamula, dala lang kamo dito, kuan, mga empty, ano panawag sila, mga empty gallons, dala lang kamo dito kay ako na lang bahala libre ko lang ang refill bilang bulig ko man dito sa mga kauturan natin sa Southern Negros itong bisita tablaki na sa kapihan bala nga si Rico Villafuerte bala, no? So nag-commit sa ginasakon nga dalan ta lang siya sang empty gallons, siya na lang bahala sa refill kay may refilling station sa gali, no? Water refilling station. Siya gani may mga dito man siya nga mga empty gallons nga ihatag niya man, no? So kung mayara ka mo dira, no? Kung pwede mahatag niyo diri sa aton inang mga empty ninyo nga mga gallons kay iano naton na itipuno naton na kami na lang mapa-refill. Kami na lang mapa-refill kay libre man na ang pagpa-refill sa amigo ta. So tipon-tipunan nyo na ng mga 10 liters bala, 5 liters, 6 liters, 4 liters, pwede pa na siya. No, parang maghatag kita sa isa ka pamilya, matagaan ta sa tagtatlo. Let's say, sa isa ka pamilya, tagaan ta tatlo ka 6 liters, tatlo ka 5 liters. Makabulig-bulig na. Parang at least paano, bisan paano, tungo na problema, to subong dito sa Southern Negros, tubig mo. Manang tubig subong, why na ang tao, hindi ka nakainom sa bumba eh. Hindi ka nakainom sa bubon eh. Kalabanan gid nagapa sa mga tubig na halin sa refilling station. Ti ang mga refilling station dito sa Southern Negros hindi cooperate kay wala sang kuryente. Damo pa to yung lugar sa Southern Negros nga hasta subong wala pagyapon niya na restore ang ilas ni nga power supply. So amo nang isa ka problema dito sa mga pumuluyo ang tubig, no? Of course bugas may mga ka-aksyon man kita nga nag-ara man naghatag itanaw naton ina, no? Nga kuntila ka mabakal naton nga bugas dilatas abidira kag ining mga noodles yan gali sa may nabaton kong report nga ang noodles yan daw medyo ka out of stock na. Sige lang anyway, may ari di gani naghatag ko gin-pick up kung sa nagligad hindi ang noodles kina out of stock ko ng noodles. Agin pa makal na lang pansit canton. Sige. Sige salamat gid Miss Jinky nag-text di siya sa akon. Nag-message di sa akon si Miss Jinky sa Dialagdon. Ari may ginpa. Ari na Miss Jinky. Nabaton ko na.
ang imo nabaton ko na ang message, no? Nga ginpadala nimo ang iyaman nga bulig. So salamat guys Miss Jinky ha. Kulikwaon ko lang ni karon in cash ko lang ni karon. Thank you gid Miss Jinky sa Phoenix, Arizona, no. Bisan paano naga-share gid si Miss Jinky sa iyaman nga base may mga kuan man si Miss Jinky mo, may mga ano pa nawag sini, may mga blessing man ni nagabot siya ti gina-share niya man, no. So thank you gid sa imo Miss Jinky. Dira sa kay Lester Benitez bala sa Auckland, New Zealand. Salamat man kay AS Benitez. Thank you sa inyo man nga ginpadala sa HKL Enterprises dira. Damo nga salamat sa mga empleyado dira. Ang mga empleyado sang HKL nagkuan mo, nagamot-amot sila. Nagamot-amot sila kag amo na ang ilang ginpadala diri sa Action Radio, no. May ara nga mga nagdahatag diri sang tubig. Wala lang hindi lang magpakilala. Ang inihimo nila bakal sila sa tubig to sa medyo mahal-mahal gani kay sa mga grocery sila nagbakal. Ginpa-pick up lang sa Action Radio, no, kag-ari diri Subong, no. So muna damot-damot lang, buligay lang kita. So liwat kung may ara ka mo mga empty gallons dira, no. Especially sa may mga bata bla, usually ang may mga bata nga bakal gini sila pa permis ang kuan mo sang tubig, mga distilled water. Kung empty gani, tipon-tipunan nyo da, no? Biya Jonathan, dumayara ka, tipuna be, kay dala di sa station. Tipuna, kay para ka ipa-refill talang ina, no? So, salamat gid, no? Sa tanan nga naghatag. May mga amigo man ko nga naghatag, pero nagahambal nga, hindi lang ko da pag-ikwan, hindi lang ko da paglawaga, no? Para nga, ako na bulig, no? May ginapaabot naman kita. Basta December 29, amo na ang amon gin schedule nga idulong naton didto sa isa ka lugar sa Southern Negros ang mga natipon nga bulig sang aton sini station paagi sa aton nga Operation Tulong being spearheaded karon ni Action Eden Aboso. Siya gining baka-baka man kag I think Action Eden ka gina-confirm ko lang daw may partnership kita with LBC, no. Nga may ang LBC nagpartner man sa aton. So sila ang ma-provide sa aton sang transportation para kargahan ta sang aton nga mga matipon nga mga donations nga idulong dito sa Southern Negros. So daw nagpartner ni sila sa Action Radio. Kamo daw bla, pwede makamo kung may ara kamo nga mga donation drive, pwede ka kuan buligay kita. No, kay siling nila bla nga mas mayo pa kita ang nagabulig sang sa kita ang ginabuligan. Meaning, kung ikaw ang nagabulig, may capacity ka to help. Diba? May mga, at least may, bisan paano, may ara kaya ikasara nga magbulig. Sa ikaw ang bululigan, mas malain pag yung sitwasyon kung ikaw ang bululigan, no? So, damot-damot lang kita. Tipon-tipon lang kita sa aton nga mga matipon para nga at least makapaganhagan sang kabudlayan subong nga ginaatubang sang aton mga kauturan dito sa Southern Negros. So damo gini si Elias na siling ko na hindi na maka-enjoy sang Christmas, hindi na maka-enjoy sang pagbulag sang tuig tungod sa kadako problema nila. Kalabanan nga daan to. Ang problema dito kalabanan balay. Damo nga balay to ang nagkalawas agid. Kung ang migo ko pa nga isa nya ba nga akong balay hapa gid ni kooperatiba hapa gid ja, as in hapa ti kung balay mo maghapa ti ano pag kung gahapa ang balay mo ti hindi na maistaran hindi na sa matulugan, no. So damo gito nga mga balay nga kalawasak ang iba naton damo pa kita sa mga kauturan nga ara pagyapon sa mga evacuation centers nga gahulat sang ayuda halin sa aton sining gobyerno. Amo na ang kumpila naman ang mahatag nga ayuda sinasang gobyerno. Ang aton nga gobyerno may ara man puti kabalo man ta sa gobyerno ta, limitado man. Presidente nga daan nagligan naghambal pa nga base kun wala na sang kwarta. Limitado man ang gobyerno naton kun ayuda ang hambalan. So muna nga kita nga mga private citizens, mga pribado nga pumuluyo, may ara man kita nga moral obligation bala nga
maka-share kung ano ang aton sining mga blessings mga gabot sa ato, no? Maka-share kita sa bisan sa suno sa aton nga masarangan para sa aton nga magkauturan didto sa Southern Negros, no? Siling nila nga it is better to give than to receive, no? Sa Ilonggo naman abi mas maayo pa. Lain naman abi nga approach mas maayo pa nga ikaw ang gabulig sang sa ikaw ang ginabuligan sa nasiling ko na, no? Problema pa na kung ikaw ang bululigan, mas maayo na nga ikaw ang nagabulig, ha? So sa ato mag-action na. Sa amon ba lang nga hashtag diri lang nga sama-sama tayo Pilipino. Di ba? Sama-sama tayo sa anumang problema na kinakaharap natin. Basta kung nabisan ano kadako sa problema, basta gaululupod kita, nga mga Pilipino, wa isang problema nga hindi naton masarangan nga masulbar kag malampuasan. Wala sang gumuntang nga nasiling nila nga hindi naton ma-overcome kung ulupdanay kita, no? So this is the time nga mag-inupdanay kita para sa aton mga kauturan nga napektuhan sang dako sang sining Bagyo Odette nga nag-igo sa aton. Tanaw ko nga ng Bagyo Odette ni daw medyo na-underestimate ni. Na-underestimate ni sang aton nga mga opisyal. May mga warning man ang pagwa pero daw na-underestimate din ang Odette. Amo nagali kadako sang halit nga iya natuga. Makuya pila ka mga puno nagkalatumba, mga tower sang kuryente nagkalatumba, mga poste sang kuryente nagkalatumba, mga balay nagkalawasak. As of the latest information nga ato nabaton sa death toll sa mga nagkalamatay, daw mga 45 na ang na-record, no? Nga nagkalamatay diri lang sa probinsya sang Negros Occidental, ha? Probinsya lang sang Negros Occidental ang aton dira. Nga ginahambalan kag may ara I think nga napulo pa nga missing hasta subong. Away pa makita. Tiway takabalo kung ano nang gindangatan nila dito. So kadako sang halit, no? Kadako sang halit. Kita diri sa kuan niya sa medyo ari sa sentro abi sa probinsya sa siyudad abi. Kaagi man ta kabudlayan, subong ang kabudlayan ginatubang lang diri sa pumuluyo naton kalabanan gid kuryente mo. Nga way sila sang suga. Pero diri sa area naton diri sa Sineco, we are hoping nga antes magbulag ang tuig, mabalik na 100% ang aton diri nga supply sang kuryente, no? Nga halos tanana nga wala sang kuryente matagaan na sang suga antes magbulag ang tuig. Ti amo na yang ginaproblema naton. Isa pa ginaproblema diri sa mga urban areas ya internet connection, which is also my problem. Pero why na ko mangakig pa kay siling ko ang akong problema ya internet connection lang. Ikumparar nimo sa problema sa mga pumuluyo naton dito sa Southern Negros. Wala sila suga, wala sila tubig na mainom, wala sang pagkaon, wala sila sang balay. Si Pabla na nga problema. So, kita yang nga problema sa internet connection, o bisan pa nga problema kita sang wala isang kuryente, di ta pangakig, hindi ta pangutos. Kay kumpara ng problema naton sa problema sa mga kauturan naton dito sa Southern Negros, gamay na ya kayo nga problema. Way ka lang sugat, hindi ka kainom cold na tubig eh. Di ba? Mumla na ya. Way ka sugat, dulom eh. Pero, ang sugat, sa aton mga kauturan, wala sila yung pagkaon. Way sila balay. Way na sila isang suksukon. Dalawa lang nga kadako nga problema ng ilang ginatubang. Kumparar sa aton ng ginatubang, internet connection lang, reklamo na kita. Sila tuyaw, wala sang kaunon, wala sang imnon nga tubig, ha? Wala sang balay nga pulian, ha? Wala sang suksukon nga panapton, kay urot gid wash out. Amo na nga bisan paano, we have something to be thankful. Nga ining mga naagyan naton nga kalamidad ang aton nga ginasugata diri ya mula na ang problema way suga, way kuryente, way internet connection, ha? Ikumparar naton sa nasugata sa iba naton nga kauturan didto iya sa Southern Negros, no? So amo na mga ka-action sa liwat suliton ko lang nga sige gyapon aton baton, no, sang donasyon, no?
Wala kami gabaton sang kuan, wala kami anay sang ng mga used clothing. Although kabalo kita kinanglaman to sa aton nga ka-action, walang taga gabaton sa mga used clothing kay paghalong manaton bra sa COVID-19, no? Gahalong man kita. Why man kita kasiling ang inyo nga mga used clothing da may COVID, pero why man sang diferensya kung doble ang ato nga paghalong, gahalong na lang kita sina parang likaw kita sa dugang nga problema if ever ginman, no? So muna gina-apilar naton liwat sa aton nga mga kauturan. Kung may mga ara kamo dira dutay ma-share, kami nagakampanya sa inyo, nag-apilar sa inyo nga tipon-tipunon tay na diri pagi sa Operation Tulong sa Action Radio. Again, suliton ko kung may bakante, may mga empty gallons kamo dira, pwede nyo na mahatag. Kami na bahala sang unod sina. Kami na bahala magpa-refill. Okay? Sige. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:31. Mabalik kita sa Vice Gov in Action. Sa liwat, pasensya kita, si Vice Governor tugod sang kasako. Way sa ganit naka-text akon mo nga, way siya. Sako iguro bla. Siyempre, kung damo ka ginasakuan, kakalipat ka na namo sang iban, no? Kay usually get-text na sa sakon, kapabalo sa kung nula siya. Pero subong ko sa ka-text, siguro pertigid ka sako, no? I understand, sige gyapon ang mga ginahimo ni Vice Gov para nga makabulig dito sa aton nga mga kauturan sa Southern Negros. Sila ni board member Andrew Montelibano, sako subong aton mga opisyal sa relief operations para sa aton mga kauturan. Kaya Batyagan Manila mo. Nga madamo sa aton kauturan ara subong sa mapiot nga sitwasyon sa pihak gati nagasaulog kita yan, nagasinadya kita kay tungod Pasko kag bagong tuig, pero damo kita sa kauturan gyapon nga yara sa mapiot nga sitwasyon. Anyway, mabalik kita sa aton dugang diri nga pagpangalagad sa Vice Gov in Action pagkatapos lang sining dugang naton nga mga pahibalo. Magbisita sa Ayala Malls Capital Central. Agud ma-eksperyensya ang Heart of Bacolod, sentro sang pagtililipon kag diri makita ang ginapabugal sang Negros. Ibalik naton ang masadya kag halandumon nga mga selebrasyon nga inyo na eksperyensya sa Ayala Malls Capital Central. Nagapatuman man sa distrikto nga disinfect. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod
ang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, Atensyon ang mga nagatanaw sa Facebook nato, no? Sa kay Alex Fuentes, good morning dira sa imo and Merry Christmas. Sa kay Ems Aboso, kagawad Ems Aboso, good morning. Mao si Ems nagatipon-tipon man to sa mga galunan niya, ho. Thank you gid Ems, nagpost pa ni siya, nagabulig ni sa kampanya para sa mga empty gallons nga sudlan naton tubig, no? Sa kay Jeril Gadudo, good morning sa imo. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, kay Madeline Pastor, Melchorita Ferrer, good morning man sa imo and Merry Christmas, no? Sa kay Baby Gregorio, monitoring always from Don Salvador Benedicto, no? Sige. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, maayong aga dira sa imo sa Minnesota, no? Kag kay Dr. Matt Mayo, good morning man. Sa kay Migo Kudawan Bol Gallo, kag Madam Alma Alvarez Gallo, maayong aga man dira sa inyo sa Las Vegas, Nevada. Sa kay Tess Murayama dira sa Japan naman, good morning. Sige, si Ma'am Van from IMAX of Rochester, Minnesota, USA, no? Greetings to you there, no? Sa inyo, Ma'am Star Mayo, Vanessa Mayo, no? Kag Dr. Matt Mayo, okay? Sige. Sang kagabi, blasang nagaprograma ako diri sa Action Firing Line, na kamuno ko bala sa sining mga pila ka mga bashers bala, nga nagakomentar sila sa iban nga mga kandidato nga nagapadalagan subong nga kuno wala sang bulig nga nahatag. Well, kay balo kita nga may pila ka mga ka-aksyon naton, pila ka mga ka-aksyon, pila ka mga kandidato naton nga pagtalaslas ang Baguio udet siya, sige ang bulig, no? Sige ang bulig. Di, balo ka, kung isa ako ay ko nagamuno nga baw. Si Amuni, si Amuto daw kandidato, pero way gid nagabulig. Kay kabalo ako nga may ara kita nga mga kauturan, mga kandidato man, nga gabulig sila pero way sila gapabalo ya, no? Hindi sila gusto bala magpabalo, way sila may dala nga media, way sila may dala nga photographer, no? Para kay Congressman, kay Kwanda, kay Vice Governor Ferrer bla, sang duha ka semana ni siya nga nagligad nga wala diri sa programa nga Vice Gov in Action. Kay sako to siya sa kuano, sako to sa Southern Negros. Sako to sa Southern Negros ang bisita dito sa mga napiktuhan, dulong sang bulig. Pero wala lang nagapabalo. Sige lang iya kuan, sige lang iya sang bulig dito, no? Kaysa na sila na bala ang matuod nga intensyon nimo sa pagbulig, nagakadula ang iya sining essence, no? Kung ginakada gihota, jutay nga gihota, makadulong ta gani bulig, jutay nga gihota, dayon ta pa picture, dayon ta post sa social media, ti ang matuod nga intensyon sa pagbulig, nagakadula na kung gisa, no? Kag, nablang may ara pag kadlaw kung nibla sa mga mapakaon ka sa mga bata, ipost sa social media. Manghatag ka muni, ipost sa social media. Tapos kung pwede na nga ang kabataan, kung pakanoon mo, kaon na sila
nga i-picturean tapagin sila kay ipost sa social media o para sa ano naman. Amo na ang ginasiling bala nga ining ginatawag naton nga calamity politics. Amo ni pinakanubo nga sahi sang pamulitika mo. Kung pinaka nubo nga level sang kampanya ining ginagamit naton bala ang kalamidad para sa politika. Kag ginagamit naton ang pagkainanglan sang aton mga kauturan para sa politika. Di ta pwede nga hatag bulig da nga daw way lang ya kwan, way lang ya sang picture, way po sa social media, way sang media nga nagaburagwag sa bilog kalibutan nga si amo ni nga Tarpulano, amo ni Tarpulana ni naghatag sa amo ni sang amo to. Way man kuna, I'm not against that, pero ang ako nang nagakadula bala ang matutuod naton nga intensyon nga magbulig. Kami kung magdulong dito, kuan gini siya. May picture, may post social media. Kay parang amon dire tuyo nga mabalaan sang mga nagahatag bala kay ti ang amon dire nga idulong dito donation ini sa aton nga mga kauturan mo para mabalaan nila nga natigayon ang aton nga operasyon tulong, nadayon ang operasyon tulong, amon nga damo sang nabuligan. In a way, nga ini sila gani ang naghatag sang bulig, makabatsyag man nga at least nagdangat ang ilang ginhatag dire para sa mga natungdan nga dapat bululigan. Amo na yang amon pinaka purpose dira. Kay in the first place, hindi man kami kandidato. Oy man may kinahanglan sang recognition, no? Nga nagbulig kita didto. Kay inang mga bulig nga dulong tato, iya man na sang mga kauturan naton nga naghatag sang donasyon dire, so hindi na mo kinahanglan nga kami ang recognize na. Ang amon ma-facilitate lang kami, no? Ma-facilitate lang kami para nga madulong didto ang bulig, no? So amo na siyang nasiling ko bala nga hindi ta pag i-judge ang mga pila naton ka mga kauturan nga nagadulong sang bulig nga wala nagapahibalo. Tapos masiling kita ba way ginagbulig, way gid action, way ginagbulig. Kay basi way takabalo bala nakabulig gali siya way lang gapabalo o pareho ni sa ako na kwan sa amon diri nga kampanya diri sa Action Radio para sa donasyon halin sa aton nga mga kauturan. Di damo man sa naghatag diri nga hindi man magpakilala. Iban di mga kandidato man. Actually may kandidato kuya mo nga siling ko na bala may migo kuya nga kandidato nga mahatag siya bulig pero hindi siya magpabalo nga naghatag sa bulig. Kandidato na siya. Ha? Nahatag siya bulig pero hindi siya magpabalo nga naghatag sa bulig. Amo na siya ang manami, no? Amo na siya manami. Oh, by the way, amo na nga ako na punto dira nga para hindi madula bala ang essence ng aton nga pagbulig, hindi na pagpabalo Pero sa ginahimo bala ni ako na lang gani pabalo ni basikigan ako si Diblaw. Ang ginahimo bala ni Vice Governor Ferrero, ha? Nga way di saya duha ka semana sa programa tuto saya ga hala sang kwanto sa kunang mahimo nga bulig to sa pumuluyot way makukita nga nagpa-picture to sa nga naghatag sa amo ni naghatag sa amo na. Pero I know for a fact nga naghatag siya. Basi Vice Gov kigan mo ko ginlawag ko di pati ako na hindi man himo way kamay niya way man si Vice Gov nagsugo sa akon niya nga iambal da nga nagatag ta to bulig way man siya nagsugo sa akon ako na niya ang punto ko lang balagi example ko lang nga nadamo na siya sang nahimo dito sa Southern Negros way takbalo way takabalo amo na iya ang matutuod bala nga bulig nga hindi nang pabalo kag sa nabalaan ko pagid tanaw bala doon si Banda I don't know kung gusto ni istoryahan nagasigi patutipon si Vice Gov sang mga relief goods may mga baloka si Vice Gov ni tinangin congressman ni siya kadamo man ni siya sang mga kuan mo damo ni siya sang mga na connect man nga mga tawo damo ni siya sang mga friends mga grupo nga ginhimo niya gin pangtap niya man to nya hoy bululig ka mo diho timpo na bululig kita ti iya na iya nga kwanti dito man to kabalibad siya amo nang ginatipon subong ni Vice Gov para ibulig sa mga
nahulaan naton nga kauturan sa sining Bagyo Odette. Akon ko na lang risgo na lang ning akon mo nga ginalawag ko ni kay basi makigan ako ni Vice Gov. Di ba? Risgo na lang ning ginalawag ko ligit mo na balang punto ko. Hindi siya nagapabalo. Ako yang nagapabalo kay kabalo ko sang ginahimo niya to mo, no? Ako yang nagapabalo to. Ang ako lang para mahimo lang do example sang mga kauturan naton nga mga tagtabulig nami gid nga why na media, why social media post, why isang picture na munang nami tani bla. I-post lang sige ka lang hatag bulig because para hindi madula bala ang matuod nga intensyon naton sa pagbulig, bla. Iba niya jutay lang nakidar, ha? Makapakaon ka lang 50 ka bata sang Roscaldo dahil mo na po sa social media para ano na yaman. Para inang ginagamit ang ining mga ining mga bagay, ining mga buhat ginagamit sa politika. Hindi nami. Sana siling na bala nakamuno sining amot nga muno ko na gabi. Si Senator Ping Lacson nagambal nga this is the lowest form of politics, of campaigning, lowest form, pinakanubo nga sahi sang pagpangampanya na. Inang gamiton mong kalamidad, kag ang pagkinahanglan sang tao para sa politika, lowest form of politics. So ay ko na believe sang mga pakaon ka muni, dayon mo iabutang sa social media. Makahatag ka sang jutay nga bulig, dayon mo i-post sa social media. Mas damo pa ang post mo sa social media sang sa imo ginbulig. Although ginapasalamatan ta na, no? Inang mga amusina nga mga aksyon kay ti nagakuan man mo nagabenepisyo ang aton nga mga kauturan, ginapasalamatan ta na. Pero muna ako advice lang ya nga para hindi madula blang essence sang matuod nga pagbulig, kita na magubra po sa social media. Sila may ara man niya nga okay na yay ng mga nagahatag bulig bala nga madiscover lang sa iban nga tawo. Para bla kay Kwan? Para bla kay Angel Locsin? Atong Marawi seeds to bala? Hindi na kuan atong Marawi to. Kadto to si Angel Locsin nga tagbulig galing iti may mga why siya lang ako na photographer media. Galing nakita to siya sa mga media. Amo to ya ang nagbalita nga nagkantara si Angel Locsin nga panghatag bulig. Hipos lang siya. Until now, hasta subong. Si Angel Locsin niya sige bulig bisan dire sa Negros niya. Nakapadala na sa bulig. Pero kabati ka mo nga nagkadto gidi siya, nagpa-picture, nag-social. Why? Gabulig ya si Angel Locsin niya nga wala sang mga post. Ngara pa siya daw ginaaway siya. Ginaaway pa si Angel Locsin. Ano mo na ya kay ang tao may balatyagon kag may kurason nga magbulig ti iya na iya, no? So kung gabulig saya pasalamatan ta na, no? Kung nagbulig ka, post ka sa social media, salamat mangyapon. But I tell you, wala na sang hindi ang matuod nga intensyon sa pagbulig kadula na. Kag inabalang siling lang akong gabulig ka kuno, may bultada ina. Ako nagatag gabulig may balos ina. Now kung nagbulig ka, dahil mo po sa social media, dahil mo pa-picture kag ipagwa sa balita, ti ano pang balos ginahulat mo kaya muna nang bayad mo, muna nang balos mo. Ang pag-recognize mo, ang recognition na pangita mo, ara natin ano pang ginapabot mo nga bultada sina sa mo. Why na kaya na kung sa kwan pa, na kwan ka na, nabalusan ka na, nagsikat ka na, nakilala ka na, na-recognize ka na. Ito kung na pangita mo, tiara na. So, muna, nang advice ko lang ina, ang duwang punto ko dire, may mga tao, nga nagabulig nga wala na kinahanglan sang recognition. May mga tao man ngati gusto gid na ipabalo nga blang jutay nga kiay kinahanglan mapicturean gid do TikTok bla. Do TikTok bla nga kay kiay na da ara da ginapo social media ti TikTok na ya. Di mo nga bulig TikTok na Hindi na TikTok. Bulig na iya sa mga nahulan, no?
mo na saya nga. So, ang punto ko diri nga, magbulig kita, let us be true to the, let us have the true essence of helping. Matudtuod nga tuyo sa imong pagbulig. Ikaduha, kung kita naman iya nga way ta kabati sang amuni nga tawo nga nagbulig, hindi ta siya pagkomentaran way takbalo basi tuod basi gabulig na sa hipos lang. Hindi ta siya pagkomentaran, hindi sa pagibas kay way ta kabalo basi nagabulig na sa way lang gipabalo sa aton, no? Kag hindi ta kinahanglan magkomentar sa tawo nga wala nagabulig kung kita mismo wala man gabulig. Hali kita komentar nga way kabulig si Tarpulano nga kita wala man sang ginahimo nga tikang para makabulig, so we don't have the right to comment or to bash anybody kung wala ta man ginahimo, no? Bisan pa gani ginahimo mong gabulig, hindi mo kinahanglan nga mag-bash sa iban nga wala gabulig. Ila na iya diretso, ila na iya nga kwan. Kung di sila magbulig, ila na iya, no? Kung ikaw ya gusto magbulig, ti mo man na iya, no? Okay? So sa liwat, suliton ko lang, gusto ko lang emphasize liwat bala. Ang isa sang kinahanglan sang aton nga kauturan dito sa Southern Negros, isa sa importante nga kinahanglan nila tubig. Tubig. Now, may mga kauturan kita gusto magbulig, way sang ikasangkol, no? Way sang ikasarang. Kabalo ko na iya, damo gusto magbulig. Way lang sang capacity, way lang sang ikasarang. So, appeal ko lang sa inyo, liwat, tubig ang aton tutukan, isa sa tutukan naton, kay isa pinakahapos mo, nga mabulig naton dito. Ang mga empty nyo dabla, nga mga suludlan sa tubig, 4 liters, 5 liters, 6 liters, hasta 10 liters, o pila pa na da ka litro da suludlan, kung daw matipon-tipon naton dira. Dulong yun sa Action Radio ho, kay kami nang bala sang refill, amo nang dalon tutan naton dito, December 29 ang aton schedule dito, kay December 30 alang-alang na holiday, ako damo man ko sa obligasyon 31 alang na. Gusto nato madulong sa ila before the year ends, no? So December 29 naton idulong sa ila. So kung daway kamo isang ibulig nga gastuhan nyo pa, empty bottles dira sa inyo. Hindi naman kinanglan. Dala nyo din sa Action Radio. Kaya kami nang bahala magsulod sina sang tubig. Kung nami pagid, kung may mga tupad balay ka mo dabla, no? Kung nagpamati kaya, basis tupad balay mo, ito sa kabate, nami pagid mga tupad balay mo dabla, pwede ka na natin, may mga kwantada, may mga suludlan na tubig nga daw pwede nyo madonate dito sa Southern Negros, tipunon na niya. Basi kung may arada sa mga tupad balay mo, kwanda, buligi kami da sang tipon dira sa mga empty empty gallons buligi kami da tipon kung diin pa nabalaan yung may ara nga mga muna, kantuin nyo Total hindi man na para sa inyong ginapangayo nyo. Para na to sa aton mga kauturan sa Southern Negros, ako nga daan, huwag kayo mahuya yung magpangayo basta para sa iban mo. Mas nahuya kung mangayo kung para sa akon, kung para sa iba niya, huwag kong nahuya yung mangayo. Kay kuan man mo na kanobol man sa aton nga kausabla nga ang tuyo naton makabulig sa mga nahulaan didto, no? Kag bisan sa amo nakapagi makabulig-bulig ito sa palibot tabla. Tanawan nyo bala sa palibot nyo, usually ang mga may mga kuan bala, may mga babies, mga especially mga bagong bata, mga tisa tuig, duwak tuig. Usually damo na sila mga empty bottles mo, empty gallons mo. Gabakal na sila sa mga tubig gabakal na sa mga tubig mga 10 liters, 6 liters. Amo na silang target ton tabla. May ara na sila. Tun base kung daw pwede niyo na ma-donate Kami lang bahala mag-refill sina. Para nga sa aton nga bululigay isa kag isa, dako na ang malambutan sina kag madamo na sang mabuligan, no? So, muna, appeal naton diwa sa inyo. Sa aton makauturan, let us be together in this. Let us be united. Sa aton nga paghimo sang aton masarangan nga mabuligan naton ang aton makauturan dito sa Southern Negros. Si Vice Governor Gallego parang lang latas na to sa mga amigo niya ho. Sang pangayo man sang bulig nga makapadala amot-amot man para mabulig sa mga na apektuhan
sang Bagyo Udet mo nagaling daw why di siya, no? Kay ato na to kapang latas na to sang pang top sa iya mga amigo. Nga chimpo na niya, bibligay nyo na diyong Negroso. Nati, ara na, magbalik na di si Vice Gov, ara na na. May mga dala na sa relief goods para dito sa Southern Negros. No? Vice, pasensya lang kung ginalawag ko di. Ang tuyo ko hindi man parang, kuhan ka, pasikaton ka, kay sikat ka naman nga daan. Hindi man kinanglan nga i-recognize ka kay kabalo ko, ay kay kinanglan nga recognition, ay kay pangita sa recognition, kilala ko niyang pagka-personalidad ni Vice Gov. Kung isa kinanglan niya dayawon na, di ba? Kung isa kinanglan dayawon, kung isa kinanglan pagdayaw, hindi aman ni kinanglan sa, para sa iya kandidatura sa pagka-vice gobernador kay may masa kontra. Mot may kontra sa Vice Gov, daw ay man. Kung may ara man, way man. Daw, namin ko, way man sa kinanglan, bisa sa politika, way kinanglan. Kay dason niya, sigurado ko, bisan sino pusta da, Vice Governor man ni Gyapon dason. Daw halos wala man sa kontra. So, hindi kinanglan para sa iya nga politika. Hindi man kinanglan para kilalahon siya o i-recognize siya. Kay way man sa kinanglan, di man sa gusto sina. Kung magatag sa buling, di man sa gusto nga daw i-recognize gid siya. Di ba? Kag wala man sa kinanglan nga magsikat kay sikat naman isang daan. No? Sige. So, di ka lang mga kickbase kung gina-announce ka ni ginahimo nimo because gusto ko lang mangin example ba sa iba naton nga mga politiko nga nagapadalagan nga magbulig kita without the social media, without sang mga pictures na kag mga balita, hindi na kailangan balita kita kay base iban lang hindi na magbulig kay niya daw ay isang kuno ay di sumong sang photographer raw daw daso na lang niya hindi ma di ba. So anyway, sa liwat sa tanan nga padala diri sang bulig sa aton Operation Tulong, salamat gid. We are still accepting sang donations in whatever form. Bugas, tubig, kape, noodles, alcohol, face mask, cash donations. Action Radio gabaton gyapon para sa aton nga Operation Tulong para sa aton mga kauturan dito sa Southern Negros. With that mga ka-action, salamat sa inyo pag-upod sa aton diri sa Vice Gov in Action. Sana siling ko na si Vice Governor Ferrer ini iya, no, ang iya ni programa. Galing tungkol sa kasako niya, kita lang ay temporarily. Pero, ma-Vice Gov lang kuya, kundi na Vice Gov si Vice Gov Pereira. Okay mo na, Liber? Si Mami Ems, ni magkampanya naman mo. With that, mga ka-action, salamat sa pag-upod sa aton. Standby na sa Get Closer nga programa sa masunod, dili ilamang madugay. Ang inyo direlaga aksyon, Boy Duran, mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!